Tchau. Oh, magnify the precious name of Jesus. Praise his name. Wonderful grace of Jesus, reaching to all the lost. By if I have been. Mayong aga sa aton nga mga kabiyanan, kag mga kauturan, ilabi na sa mga kauturan sa Maranatha Baptist Church. Hindi na naton maisip ang mga Domingo nga nagakit anay lang kita via live streaming. Kabay pakatapusan na ini nga domingo. Buas mahunyo uno na kag gabay nga sa dason nga domingo matugutan na ang mga religious gatherings kag uh, bisan 50% lamang sang populasyon o kon ang uh, kadamuon sang uh, nagatambong sa mga pagtipon sa aton balay telepunan kon mapahanugutan na sang aton nga uh, gobyerno diri especially sa syudad sang Bacolod nagakalipay lamang kita nga sa sininga aga kag ininga aga amo ang katapusan nga domingo sang bulan sang mayo Bao, wow. sang san o lang. Sang o kita nga na quarantine. Karon na uh, uh, general community quarantine sa Hunyo 1 kadto sa Hunyo 15 magmangin modified community quarantine na kita. Wala pa kita kay balo pagkatapos sina kon ano naman. Madamo lang gid sa mga indi sigurado. Indi naton mapaktan, indi naton mabalaan hindi naton ma-predict kay ang aton panahon sa karon unpredictable puno sang uncertainties amo ina ang realidad sang pangabuhi diri sa kalibutan wala kita sang pwede saligan kay um, bisan na uh, sa aton nga mga circumstances pagkatapos ng isa kadlaw uh, sa, oh, hindi kita kapakot kun anong matabo sa tapos ang uh, sininga adlaw pagkatapos ng isa ka minuto, lima ka minuto, isa ka oras, hindi kita kay balo. may ara naman kita nga uh, kaso. A positive case diri sa bao. Okay lang sa takuling kay ara naman na sa social media, it's already a public uh, knowledge. Pero hindi kita dapat magkakugmat, hindi kita dapat magkahadlok. Kung ikaw, Kristohanon, ang paghadlok sa noman ng mga bagay-bagay, diri sa duta, o kung kay sinoman hindi nag-reflect sa maayong uh, testimony sa isa ka anak sa Diyos. Kung may ara man kita yung ang ginoo gid lamang. Kung nagakadlok ka sa ginoo, ang tanan nga klase sa pagkadlok, madula na. Lakip na sa kamatayon, lakip na sa kung ano nga mga bagay-bagay. Ang aton pagidait, ang aton konfiansa, ang aton nga full reliance, ara sa katutom sa Diyos, ara sa kinaiya sa Diyos, nga wala nagalubad sa kinaiyasan juice Diyos nga wala nagabago ang aton Diyos masaligan kag wala gid tinion nga hindi siya naton masaligan ginahidlaw na ako sa inyo madamo na sang uh, of course may mga privilege kita may mga privileges nga ginahatag sa aton sa Ginoo nga makaminister sa iban sa inyo via uh, Zoom uh, platform may ara kita nga nga QBH o kon uh, quarantine Bible hour every day except Sunday evening 7:15 hasta sa alas 8:30 na pagkatapos sa uh, may pagpangamuyo may pagkanta uh, kanta, may pagdayaw sa si Ginoo may pagtuon sa inya pulong kag may pagpangamuyo sa tag sa sa kamangapuloyan amo ni mga kauturan bisan ara kita na quarantine sa atong tagsa-tagsa ka mga lugar, tagsa-tagsa ka mga puluyan, ang espiritu sa pagkakristohanon wala na quarantine. Ang ginoo kagang yapulong, wala iya na quarantine. May ara kita sa gyapon kay Luwayan nga ginahatag sa aton bilang dulot halin sa trono sang grasya sang Dios kag bangod sina nagakalipay kita nagapasalamat kita kag sa nga adlaw nagabuylogana ang aton mga espirito, Bisan hindi magkaupod kag mag uh, hindi malapit ang aton nga mga physical presence pero uh, in spirit uh, we are one and we are united in uh, exalting the name of the Lord and uh, edifying everyone edifying each other and even evangelizing our beloved friends magapangamuyo kita. Amay namon nga Dios nagapasalamat kay kami sa sini nga aga sang sining nga adlaw una nga adlaw sining nga semana mayo ika 31 nagapasalamat kami nga sa gihapon may oxygen may ginhawa kami nga ginaginhawa nagapasalamat kami nga sa gihapon kaupod namon ikaw kagwala wala tinion nga indi namon ikaw kaupod ang imo presensya ara sa tanan nga tinion ang imo kagamhanan available sa tagsa-tagsa katinion ang imo provision bugana matutom ka nga nagahatag kag nagatugon sa kinanglanon sa imo mga kanakan ang imo protection amo na ang amon ginaasahan amo ang amon ginalauman amo na ang amon ginasandigan sa bagay nga hindi kami dapat magkahadlok hindi kami dapat magkahangawa batok sa kunanuman nga hindi makita nga mga kaway kaangay sang corona virus kami nga ang amon focus hindi dira kundi ang amon fokus sa binagid sa sininga sa imo sa imo nga Diyos, nga takos dayawon takos pasalamatan takos simbahon takos tagaan sang tanan kabay pang mapanunggan ka kag mahimaya sa amon nga nga live streaming uh, sa sininga aga kabay pang nga uh, mahimaya ang imo ngalan mapakamayong amon magkauturan kag makadala ini ang amon pagatun sa sininga aga sa dako nga difference in impact sa amon tagsa -tag sa kapangabuhi ini para sa imo kadayawan gid lamang kag ni Kristo nagapangamuyo kami kabay pa padayon nato ng aton pagtuon diri sa libro ni Apostol Pablo ang sulat niya para sa mga Kristohanon dito sa Pilipos dumduman ninyo mga kauturan ng aton mga pagtuon kag kabay pa nga ara man ina pwede niyo gani ang pamati an liwat kay ara na yan na upload sa YouTube kag nagapasalamat kita sa uh, ministry kag cooperation de and uh, partnership sang aton sa aton komitiba sa technology kag uh, sa mga technicality kaangay sini ginapasalamatan ta ang Ginoo sa mahiyas nga ginahatag sa aton sa karon nga aga aton pagistoryahan ang mga ehemplo nga takos o kung bagay sundon the godly examples that are worthy of our emulation ang mga ehemplo nga bagay naton sundon, bagay naton i-adapt, bagay naton i-imitate, bagay naton kopyahon. Kinasiling nga mga Pilipinhon amo ang nga imitator sa bilog nga kalibutan. Filipinos are uh, the best imitators uh, in the world. Abi niyo? In one sense or in in some sense manamigid ang pagkopya. Manami ang pagsunod pero sa positibo kag maayo nga bagay diri sa kasulatan may mga ehemplo kita nga dapat naton i-consider tagaan sang pagtamod tagaan sang attention kag bagay naton sundon ang ila mga ehemplo ang pinaka best Prime example nga ginhatag sa aton sa kasulatan nila binigid sa sulat ni Pablo sa mga tagi Pilipos sa Kapitulo 2, Amo si Kristo Jesus. Masiling iban, Diyos man mana siya ya amo na siya nga perfecto siya sa iya nga selfless, submissive humility nga amo ang prime requisite amo ang pinaka numero uno nga nga requirement para sa unity pag isa mas lingkati wala na siya sala well si si apostol Pablo uh, nag naghatag uh, sang sang rason nga hindi valid ina nga klase sang reasoning kay ari mga ehemplo may mga ehemplo nga ginhatag siya gin sulat niya kag iniya hindi niya ya hindi niya unique pareho kay Kristo Jesus kay ini mga pareho taman nga mga tao kag amo si Pablo si Timoteo kag si ipaprodaito abi niyo importante kayo ang ehemplo How important is your example? Ang edukasyon, ang learning mga kauturan, hindi lamang na base kag na limit sa verbal instruction. Kag ang uh, learning or education hindi lang naay parte sa academics sa Hebrew Hebrew system of education, learning includes carefully observing and imitating the actions and attitudes of the master or or uh, or of the teacher as well as gaining information from hearing and reading so hindi lang hindi lang instruction verbal instruction nga nagapamati ka hindi lang nga uh, ginatagaan ka sa materials para basahon mo kundi may ara nga mga aksyones experience o kon may mga attitudes nga makita mo observable sa imo maestro o kon sa imo teacher nga dapat mo talupang doon kag sundon. So, mo na ang learning sa Hebrew system. Uh, when a student is fully trained sa Hebrew culture, ay nang estudyante hindi lamang nakahibalo kung ano ang ginahimo kagintudlo sang iya teacher about a, a, certain subject, but that student could also follow, adapt the teacher's example and accomplish the task. Remember, example, the best or the godly examples worthy of emulation. Why wow. is godly example import, important? para the Hebrew system of education? Because the Hebrew concept of education was, was very pragmatic, very practically realistic and re realistically practical. until a person could actually do the task. Could actually do the task. That student is considered to have not learned. Kung ikaw, estudyante, natudloan ka, nagpamati ka man, nagbasa ka man, pero wala mo na himo ang imo gintunan, wala ka katuon. Education is practical. It is not just academic. And here, remember, it's not only actions, actions of the teacher that are observable kag mangin-source ang information, kundi ang iyan man attitudes. Attitudes. Why? Because our own attitudes are often an imitation, an adaptation of those we spend time with or those people we admire. Kung kaisang ang ato mga actuations, ang ato mga behavior copycat ginkopyata sa konsin ong gina tagaan ta sa chimpo nga mangin ka pirme, perme o kon sa mga tao nga aton gina admirar aton gina admire. si Solomon may ginambal sina sa Proverbs 22 24 and 25 siling ni Solomon do not associate with a man given to anger hindi ka magupod pirme sa tao nga maakigon or go with a hot tempered man. Hindi ka mag sa tao nga pikon o kon na tao nga madali maakig. Why? Verse 25. Lest you learn his ways and find a snare for yourself. Basi imo matunan nga himuon ang iya mga pamaagi o kumpadugi kag magmangintig lapak ini para sa imo mga kaugalingon. Mga na kay sini sa Puso Pablo sang nagsulat siya sine sa mga Kristohanon sa Pilippos, being a Jewish man, he had the same Hebrew mindset. And being a Hebrew, he placed a great value on practical application, which is why, though his writing could at times be very difficult to understand, siling ni Pedro, nakanotis si Pedro sina, very deep, tamak kadalom but he also included much practical application in each epistle so hindi lang doktrina kundi practice man hindi lang doctrine kundi my duty man so Paul was very practical in his uh, even in his uh, discipleship ministry in his training of others for the ministry damo siya sa mga ginpang pangmension diri nga naka undergo sang training under him and this morning We try to meet two of Paul's disciples here in Philippians chapter 2. Although ang isa, iriser ba naton sa domingo, kayang aton the examples worthy of our emulation is in two parts. So, ang kin mention niya si Timothy kag si or si And uh, let's learn from them by looking at their examples. The example, the godly example of their examples of their lives, we can uh, gain some very spiritual, practical understanding of how we are to live the Christian life. Basahon natin ang ginahambal sang kasulatan, verse 17, verse 24 of chapter 2, the letter of Paul to the Philippians, verse 17. Yea, and if I be offered upon the sacrifice and service of your faith. i joy and rejoice with you for the same cause also do ye joy the same reason and rejoice with me the feeling is mutual verse 19 but i trust in the lord jesus to send timotheus shortly unto you that i also may be of good comfort may receive consolation may receive encouragement when i know your state so that's uh, uh the verse uh, shows something about the heart of the apostle paul the heart of true reliance upon the lord he wanted to see timothy among the christians at philippi but he recognized that at it, that it would just happen god's way and in god's timing verse 20 for i have no man like-minded who will naturally Care for your state. Verse 21. For all seek their own, not the things which are Jesus Christ's. Verse 22. But you know the proof of Him, that as a son with a father, He had served with me in the gospel. Him, therefore, I hope to send presently or immediately, as soon as I shall see how it will go with me. Last verse. but I trust in the Lord that I also myself shall come shortly. May the blessings of the Lord be upon the reading of His words. The godly examples that are worthy of our emulation. Two things this morning. Number one, the example of joyful dedication. Una, nga Diyos nun, nga himplo, nga aton nga nga aton nga silingan aton sa Siningaga, amo ang ihimplo sa malipayon nga pagdedikar ang ang malipayon nga paghatag kag -pag sa kabuhi sa Ginoo so as we review kay ginausisa ta na ang pila ka parts sang 17 and 18 review naton kay may mga importante diri nga mga godly example nga gusto ni Pablo Aton man matunan sa karun. no hindi lang para sa ila sa una. Si Timothy, tama, kahuben, sa itong tinion pa uh, na meet niya si Pablo dito sa Lystra. He must probably be 17 years old when uh, he uh, got converted, when uh, Jesus Christ found him, and when he found the Lord Jesus Christ. And then right after that, he started traveling with the Apostle Paul. He started uh, serving the Lord with the Apostle Paul. Nangin lieutenant, nangin disciple, kag nangin mentor niya si Apostle Pablo. So he has now been with Apostle Paul more or less 15 years. Kin si anyos na. Te ang sunod niya si na, si Ipaprodito, nangin uh, upod ni Pablo ini sa Rome for only a relatively short time and perhaps up to a year or so but he would have known Paul from Paul's earlier visits to Philippi. naka nakakita naka na sila sa pagbisita ni Pablo dito sa Philippos. and both of these men were greatly impacted were greatly affected by the example of the apostle Paul uh, sila niya sa Corinto ba sundan nyo ako samtang ako nagasunod man kay Kristo. Te amone, utod, may ginatulog ka may ginatulog ka, kag may ginasundan ka. Kung maayo ina, kag Diyos nun ina, sigiha. Deri, may ara kita mga talupang don. Deri, ang ihimplo ni Pablo sang malipayon nga pagdedikar sa inyong kabuhi. So, unahon tang ihimplo ni sa Pablo, sila sa verse 17, Ya matuod, yey! And if I be offered upon the sacrifice and service of your faith, I joy and rejoice with you all. Tanaw niyo mga kauturan ang picture. Ang figure nga gina gamit ni Apostol Pablo sa paglaragway isang iya kaugalingon direya husto ina. Ako kun ako igahalad halad na sa ibabaw sang inyo sakripisyo kag pagpangalagad bangod sang inyo pagtuo nagakalipay ako kag magakalipay ako o sa inyo tanan ano ang ginambal ni sa Pablo diri mga kauturan inakomparar niya ang galingon sa isa ka drink offering o kon ginatawag na nga libation ang final or last act of uh, uh, being uh, uh, the last act of uh, offering uh, being poured out as a sacrifice uh, sa ilang sa ilang nga nga burnt offering sa Old Testament. May ara kita sina nga uh, ini siya nga, ini nga figure naghalin sa ilang uh, burnt offering practice. Numbers chapter 15, 1 to 10, Numbers 28, 4 to 7. Kag amo man ganing ginhambal niya sa 2 Timothy chapter 4 verse 6. Bisan ang mga pagano nagahimo sina nagabutang sila, nagapatay sila sang ram, sang sheep o kung sang uh, he goat. O kon bull, butang sa altar pagkatapos nga nag-rose uh, na ibutang sa kilid ang mahumot nga wine nga pagbutang sina teribri ang aroma amo na ang last act being poured out sa sacrifice makauturan tinanong siling niya poso Pablo ang akon kayimtangan sa karon daw pareho ako nga ginabubo na sa inyo halad silingon lapit na kamo ang inyong halad ara na ginahalad nyo sa Ginoo ang halad sa pagdayaw ang halad sa pagsimba kag ari karon ang akon kay tangan, kay ko kasi siguro, kay base amo na katapusan ko pero ang pag execute sa akon kabigon ko nga isa ka halad kag nga halad sang inyo halad nga ginhatag sa Ginoo so ginakumpara niya ang mga Kristohanon sa Pilipos nga mga pari mga saserdote. Kag ang iya kaugalingon, ginkumparar niya, ang ila pagtuo nga nag-spring out, halin sa ila pagtuo, bilang sakripisyo sa Dios Kag ang iya dugo nga igaula, amo ini ang accompanying libation that will perfectly complete their sacrifice to the Lord. Ang tanan nga ina mga kautura nag-symbolize sang dedication sang tumuluo sa Dios sa pagsimba. All of that symbolizes the dedication of the believer to God in worship. The word service there comes from the Greek word liotrogia. Kaya -ka siya service to God or service to His cause or any priestly sacerdotal priestly action or sacred performance. Muna siling ni Moiler, okay? So, umot siling ondo pareho sila pare nga nagahalad sa Dios Kagang ilahalad, nagadalas ang ilahalad nagadala sang pagpahamuot sa Ginoo. Siling ni Pablo, kamo naghalad, kamo nagpangalagad sa si Ginoo, your sacrifices that arise from your faith and because of your faith, nan may ara ako kontribusyon kay ang akon pala aboton nga kamatayon magmangin drink offering o kon mangin libation sa kahimayaan sa Ginoo. Pareho kita pare nga nagahalad kag ako nagahalad kaupod ninyo kag ara ginahulat naton nga ang Ginoo malipay sa aton. Verse 18 for the same cause also do ye joy and rejoice with me. There is mutual rejoicing on the part of the apostle Paul and uh, uh, the Philippian Christians. So nga dapat kamu malipay. Ini dapat dapat malipay kamu kung matabo nga ako pagapugutan na sang ulo dapat malipay kamu. Hindi nga malipay kamu sa kamatayon ko. Kundi malipay kamu nga nakahibalo kamu nga kamu kagupod ko nag-offer sang aton mga kaugalingon nga mabinatunon nga mga sakripisyo sa Dios. Ang akon sakripisyo nagdangin acceptable sa Dios ang inyong mga sakripisyo bangod sa inyong pagtuo sa Dios nagnangin acceptable sa iya, dapat amo ini ang mangin rason nga magkalipay kita grabe nga perspektibo mga kauturan bisa ng ilang mga pagantos ginakabig nila nga part sang ila sacrifices sa Dios si Pablo way sa nagahambal nga daw negative ang iya isip nga kun anong himuon ni Nero sa iya i-dismiss ang iya kaso i-delay ang pag-try sa iya kaso o kon magresulta sang kamatayon niya his death so why sa kabalo dismissal delay or death pero anong pagkabig niya po so Pablo? sa Pablo ini kabahin sa sa kahimayaan sang Ginoo amo ah, na mga kauturan sa aton nga mga pagkabuhi kag pagpangalagad sa Ginoo dapat siguro ho naton nga ang tanan nga gina experience ta kabahin sang aton pagpangabuhi bilang buhi nga halad para sa Ginoo sa bagay nga ano hindi kita magkalisod, hindi kita magkasubo over our own trials, but we need to rejoice as we work out our salvation, adopting proper attitude toward our situation, so we could share the joy with the Philippians, with the Apostle Paul, as uh, we communicate with, uh, with the, uh, with the Lord, and as, uh, as we are being assured of. Uh, Uh, of uh, His joy and uh, of His own pleasure. So, muna mga kauturan, ang isa pagid na pwede natin matunan, nga ang yakalipay sa puso Pablo. So, you see, grabbing backdrop nyo, ang, ang backdrop naging gamit niya puso Pablo. Ginasilin niya sa aton, nga ang yakalipay, wala nagadipende na sa iya mga sarkamustansya. Ang yakalipay nagadipende kung ano ang ginahimo sa Dios sa tunga sang iya mga circumstances. So even though post circumstances were difficult, he could clearly see God working in the midst of them. So, amon aksili ni Pablo Bao sige magkalipay ka mo upod sa akon over what God is doing and I am letting you know how God is working in my life and in your life. Amon mga kauturan, importante kayo na rason ang pagdayaw hanggang paghatag uh, sa mga testimonies nga pwede mag-encourage kay mabatian mo kung ano ang ginahimo sa Ginoo ambot pagkatapos ang aton nga sang aton nga quarantine period ang kada isa sa aton may testimony nga pwede mahambal ano ang ginhimo sa Ginoo sa life mo samtang ara kita na paidalom sa quarantine pila ka bulan na pila ka bulan na <laughs> now ang manami diri mo ni kaya si Pablo, wala nag-focus ang i-attention siya Kundi ginship niya ang i-attention from himself, para mo gusto niya sa mga taga-Filipay, taga from themselves, and how things may, uh, might not be the way uh, they would like uh, their situations or circumstances to be, pagkanto sa paglantaw sa Diyos at work in the midst of their circumstances. So, halin sa ila kabuhi, halin sa ila kaugalingon, pakadto sa Dios kag iya hinimuan. That's the example of joyful dedication. Is your life fully and joyfully dedicated to the Lord? That's the example of the Apostle Paul and Timothy and Epaphroditus learned a lot from that example of the Apostle Paul concerning his joyful dedication. Ikadua, katapusan subong aga. The example of faithful decorum. Starting in verse 19, there is a Pablo nag-expressar, sang iya kaugalingon nga mga plano, kagsang iya handom, as well as uh, the reasons why he was sending Epaphroditus uh, back to them. Kaisi Epaphroditus, alin to sa Philippi, gin dito sa Rome as their representative, upod ang ila nga mga offerings, ang ila mga love gifts and uh, financial support. lakip na ang iya kaugalingon sa pagpangalagad kay Apostle Pablo dito sa Roma while he was uh, under uh, under arrest or while he was uh, jailed. So, Paul first explains his plan, plan to send Timothy to them in the future. So, gusto niya ipadala niya si Timoteo hindi lang napabalikon si Paproditus kundi ipadalaman si Timoteo. So, diri, makatuon kita sang Ihimplo ni Timoteo, matutong na decorum ah uh, Nga gin-expressar diri ni Apostol Pablo part of his explanation verse 19 But I trust in the Lord Jesus to send Timothy shortly unto you that I also may be of good comfort when I know your state So why Paul wanted to send Timothy verse 19 verse 23 verse 24 tanan ini naga nga mga bersikulo nga ini tatlo na tatlo ka mga bersikulo naga sugid sang rason to learn of their affairs to learn about their condition kung paano sila pangabuhi hindi nga para nga Pangitaan sila sa sala dito kag may report kay Pablo mo kakulangan nila mo ning kasalanan nila hindi mo na Kundi gusto ni Pablo nga may baluan ang ila nga mga pagpangabuhi dito He wanted Timothy to know and to find out how they were doing and then return to the apostle Paul and let him know what God is doing among them. Kag pagkatapos sini baw, siya mangin encouragement ini sa akon. Wala siya nagpadala kay Timothy dito para nga magmangin spy kag mag-report sa ila kasalanan, kag mga weaknesses. No. Silinga po si Pablo, I want to know what God is doing in your life, among yourselves there. Uh, Ga-anticipate siya nga ang report ni Timothy balik dito sa uh, sa Roma would be a source of joy and encouragement para sa si ila. Kag gusto man ni Apostle Pablo nga sila magshare share sa uh, ila kalipay kaupod niya. So, try to note that this was that something that came just as a part sang whim and caprices caprices ni Apostle Pablo para ma-fulfill lang ang iya kaugalingon nga curiosity. Paul's hope was in the Lord Jesus to send Timothy. He was doing this according to God's will as he explains further in verses 23 and 24. Anong siling niya? Him, that's Timothy, therefore I hope to send presently or immediately as soon as, as I uh, shall see uh, how it will go with me. So nagalaom siya nga ipadala niya si in Sigida, pero hulat-hulat paniya kung ano ang resulta sang iya hearing. He first needed to wait to see how things would uh, would go with himself while there in prison. So, te mo na, ya way sa kabalo, Hindi siya kabalo kung anong pagpanugot sang Ginoo. Ya, pero kung ano ang Uh, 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 pagkatapos nga may baluan ko kung anong matabo sa akon ipadala ko dito sa ipadala ko dira sa inyo si Timo ko kabalo ha madismiss ako madelay ang trial o kung mapatay ako so kung mabalaan ko na nan amo na ipadala ko si Timoteo dira pero tanawan nyo bala si Lingko si Apostle Pablo ang pagkabuhi perme ginapasumeter niya sa kabubuton kag sa sang ginoo wala siya ga paniguro. wala siya ga siling ipadala ko gid kundi siling kun kabubuton sang Dios ginasaligan ko si Ginoong Hesus hindi bala nga dapat mangin amo mang kita sina wala kita sang ipabugal nanungod sa guwa wala sang kasiguraduan buas ang aton lang kasiguruan ara sa providensya sang Dios di hey, kung ano man ang Diyos, kung paano man siya mag-work out siya, amo na ang akon plano. Monang ang silingan sa verse 24. But I trust in the Lord that I also myself shall come shortly. Pita nga Kristohanon hindi makita kinanglan magmangin fatalistic. Ang dapat nato ni Moon, ibutang tang aton confidence sa pag-care, pag-watch over sa ginoo para sa aton. Yes, we can face the future with an assurance that God is at work in us both to will and to work for his good pleasure. Munang ginintun anaton sa nagligat, chapter 2 verse 13. Okay, but we will be used for God's glory as we will seek out his will and as we follow his will. Tay amo na kauturan sa kay apostol Pablo, dapat mangin amoman sa aton. Are you waiting for someone else to make a decision that will affect your life? Or are you waiting for the Lord's will to be revealed through his providence including his moving on the hearts and minds of other people Tayo muna ang ginambal ni Apostol Pablo Look uh, look in verse uh, 20 and sa uh, 23 uh, at this time verse 20 For I have no man like-minded who will naturally care for your state So pagkatapos nga gin explain niya sa ila ang iya plano kun panugutan sa Ginoo, kun tugutan sa Ginoo, kun pakamayon sa Ginoo, ginasaligan ko siya. Kaya ako sa akon mga kamot, why ko kasi goro kun anong matabo sa akon. Pero ginaplastar ko na nga daan, amo ini ang akon plano. Kun tani, patigayunon sa Ginoo. Pero ari ay gusto ko i-preparar kamo sa pagbato ninyo sa kay Timoteo. Nga aman nga ipadala ko siya ang rason sa verse 20. Nga for I have no man like-minded who will naturally care for your state. Kinambal ko na kay Ina. The Timothy was only in his teens when he met the apostle Paul on his first missionary journey and when he started traveling with him. So even at that young age, Acts chapter 16, uh, nag-record Well, manami ang reputation ni Timothy. He was able to establish a good and godly reputation in his own area of Lystra and Iconium. And as he continued to mature, uh, uh, and it was not many years before Paul started sending him, uh, sending Timothy in different places as his representative. Ginpadala siya sa Corinth, ginpadala siya sa Thessalonica, ginpadala siya sa Ephesus. Tanawa niyo bala grabe ang pagsalig sa iya ni Aposo Pablo. Kag manami ang iya reputation. Manami ang pagkikitungon niya. Manami ang iya himplo. Siling ni Aposo Pablo, Baw, wala na ako sang iban. Nga kaangay sang akong tagipusoon. Kaangay sang na nauna Nga ako na ibaluan. Nga pag-abot dira, siya magahatag sa inyo, sang inyo, sang genuine care para sa inyo. Nano ini ang mga kinaiya nga ara kay Timothy nga kinahanglan man i-adapt naton bilang mga Kristuhanon sa karon nga may nadlaw. What characteristics do Christians today need to adapt Base sa ihimplo ni Timothy nga gin-explicar diri ni Apostle Pablo? Una gid, ara ang kinaiya ang espiritu sang isa ka upod, a spirit of companionship. Siling ni Pablo, wala na sa iban of nga tao of kindred spirit with me. Kindred spirit with me. Kindred spirit, literally, equal soul. Kung ano ang yakalag, ang akon ang kun anong akon kalag kun sa aton pa literally amo mana ang iya kun ano ang unod sang akon tagi amo mana ang unod sang iya tagipusoon kun ano ang akon handom amo mana ang ak iya handom kun ano ang akon intensyon amo mana ang iya intensyon. He shared with me my general outlook. Oh, te amo na ang hambal niya party sa kay Timothy. Kindred spirit, isop sukos sa Grego, isop sukos equal soul. Nagambal sa tao who is a companion, a familiar friend, and an equal. Amo nang bot silingon sa kindred spirit, a companion, a familiar friend, and an equal. So, remember, Timothy was Paul's protege. Han. Nakupiaya gid ang Diyos nun na kinaiya ni Apostle Pablo. Baw kung tani, amuman ina ang ginahimo sa mga disciples, bala sa ilang mga disciples. Hindi nyo lang pagkupiaha ang kalainan, ang mga kaayuhan, kag ang mga Diyos nun nga mga kinaiya. Pariyo kay Timothy, nakupiaya niya sa kay Apostle Pablo, ang espiritu sang paghiliupod o kon paghiliuton. Ikaduwa, a sincere concern for others. Amo na ikaduwa nga karakteristik nga gin bring out ni Apostle Pablo about Timothy ang iya genuine concern for the welfare of others. Now, this may have been uh, particularly true of uh, Timothy's concern for the Philippians. Timothy was present when Paul first went there, upod si Timoteo pag uh, kanto ni Pablo dito una, and the first church in Europe was established, and Timothy was with the Apostle Paul. Acts chapter 16, verse 11, the following verses, nagasugid sa aton sina mga kauturan. And uh, another thing, Timothy also apparently spent quite a while there while Paul was in Ephesus, on his third missionary journey ginpadala siya ni Pablo dito sa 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 Philippi, samtang si Pablo adto sa Ephesus on his third missionary journey ang record sina ara sa Acts chapter 19 kag may ginambal man si Pablo uh, si Luke sa Acts chapter 20 4 to 6 so grabe ang concern niya para sa iban pareho si Pablo Grabing ang concern niya sa iban to the point nga isakripisyo niya ikabuhi, bangod lamang ipakita ang iya genuine concern for others. Masubo mga kauturan that there are those who can fake uh, being concerned for others. Pwede, pwede man nga mapakita nga concern kita sa iban, pero hindi matuod. Ang kay, kay Timothy, it was sincere. It was genuine. So, Timothy was not like that No? Nga dao insincere siya. Ang iya concern for the Philippian believers was true and born out of his actions so baga gin demonstrar niya. So while in our own time, traveling to distant cities uh, is easy and safe, hindi matu na sa chimpon nila sa una. Si Pablo willing nga magkadto, kon siya ni Pablo diin manda, willing si Timotio mag magsacrificio. ang pag-travel sa ito, mabudlay kayo. Very dangerous. Very time-consuming. But Timothy was willing enough to be sent by the Apostle Paul. And that validates his genuine concern for other people. Kita, kung isa, sila mo, concern ka lang sa iban, kung matauhay. Kung mahapos. What if kung naga-entail na sa kabudlayan? Difficulties. What if, what if kung naga-entail na sa danger? Mapos, uh, mahapos lang magsiling. Okay. Alagaran ta ka. Kun mahapos. Kun wala kadelikaduhan. Abi kun may kadelikaduhan. Pareho siyang ginahimo sa aton mga frontliners. Nga gina-ostracize na way gina ginabaton kung balan ka nga frontliner ka. Oh, nagataya sang ilang nga mga kabuhi, sang ilang kaugalingon nga mga health. Para ano? Mapangalagaran ang sosyedad. Mapangalagaran yad tong mga na Uh, ginakilala nga mga PUMs kag mga PUIs kahit man sa ila nagapangalagad sa mga positibo na mismo sa coronavirus abi ninyo ang matutuon nga Kristohanon dapat may tagipusoon ni Kristo. amo man ang tagipusoon ni Pablo kag amo man na ang tagipusoon ni Timoteo ano na ang tagipusoon ni Kristo? ang tagipusoon para sa iban amo na mga Kristohanon a sincere concern for others he would naturally care for your welfare. Verse 21, For all seek their own. Now here's a sense of contrast. For all seek their own, not the things which are Jesus Christ. Si Pablo, si, when Paul sent Timothy, Kinpadala niya kung sino ang pinaka manami niya nga ipadala, nga, nga representante. He sent his best a man who showed a pastor's shepherd's heart and had greater concern for his sheep than for himself. Yabaw, ipadala ko sa inyo si Timoteo. Why na ko sa napinsaran nga iban sa karon nga akon ipadala dira sa inyo nga mangin na uh, mangin kabulig kag magtutuod nga magmangin concern sa inyo wala ako sa napinsaran nga ahaw Ya, yeah, ang iba niya, ang ilalang kaugalingon ang ginapaminsar nila. Ang iban, ang ilalang kaugalingon ng welfare and interests. Amo ang unod sa ila tagipusoon kag ulo. Si Timothy, my pastor's heart. My shepherd's heart. Ang iya concern, number one, hindi ang iya kaugalingon, kundi ang iya concern, ang welfare kag interest sa iban. That's the heart of the Lord Jesus Christ. So, ano nga characteristics na dapat naton sundon sa kay Timoteo. A sense of commitment to Christ. A sense of commitment to the Lord Jesus Christ. While others seek after their own interests, they are not seeking those interests of the Lord Jesus Christ. Timothy is the very opposite of these men. He is single-minded in his service to the Lord Jesus Christ. No wonder the Apostle Paul refers to him as a kindred spirit baw pakaisa utod sa espiritu and paul is thinking of those local roman christians who are preaching the lord jesus christ out of selfish ambition kapangalagad sila to advance their own interests and their own reputation so manang ginambal sa chapter 1 14 to 18 pero siling ni apostol pablo dira may ara man nga nagapangalagad nagawali sa mambalita out of goodwill and love verse 15 and verse 16 of chapter 1. And apparently, those who did preach out of goodwill and out of love were not available for the Apostle Paul at this time. And Timothy was the only one that he could send that was like-minded as Paul sought the interests of the Lord Jesus Christ and who was genuinely concerned for them. Abi niyo mga kauturan, na madamo sa mga Kristohanon o madamo sa mga tao nga nagapakilala sa ilang galingon nga mga Kristohanon pero ang intereses ni Kristo hindi amo ang number one nga unod sa ilang mga ulo pariyo sa kay Timoteo o kon pariyo sa kay Pablo kung ikaw tumulo ni Kristo you should put the interest of the Lord Jesus Christ nam, as number one ang numero unig anti sa imo kagalingon bow ang masubok kay daw jutay lang daw rare ang mga tumuluong nga amo sina nga nagabutang tuod sa intereses welfare kausa ni Kristo Jesus nga numero uno sa ilang kabuhi may ara pagani ang mga Kristohanon nga hindi intereses ni Kristo kundi intereses kag mga bagay mga butang sa kalibutan instead ang mga butang nga makapahimaya sa Ginoo amo nang mabudlay hindi lang kagalingon kundi ang kinalibutanon nga mga bagay-bagay amo ang unod sa ilang nga mga ulo All of us still have lots of room to grow in our walk with the Lord Jesus Christ. Kung amo ka na utod, dapat ka magtubo. And all of us should be actively growing. Kag-isa sa mga area na dapat magtubo kita, amo ang area sa commitment sa kay Kristo. So do not let yourself remain where you are spiritually. You need to grow. You need to have that desire to please the Lord Jesus Christ. The desire to be like the Apostle Paul, like Timothy, and each of us should develop a kind of spirit nga sa kay Pablo, kay Timothy, kag sa kay Jesus, a commitment to the Father Jesus Christ, a commitment to the Lord Jesus Christ. Sa makita kay Pablo, kag sa kay finally, but ye know the proof of him. Verse 22, As a son with a father, he had served with me in the gospel, but ye know the proof of him. Anong but si lingon? Hindi ko na kinangla, ni introducer sa inyo si Timoteo. Gin-prove yan ang iyong worth. Ginpakita yan ang iyong worthiness. Ginapakita yan na ang nag-deserve sa si isang assignment para iyo sinihalin sa akon. Masaligan reliable, responsible, committed, dedicated, faithful. Amo na, hindi na na lipod sa inyo, ibaluan nyo na na. Daw pariyo siya, anak sa akon, nga ako, pariyo amay niya, nga nagpangalagad sa akon sa kausa, sang maayong balita. Siling ko, ang mga tao ka sina rare kayo. Endangered nga klase sang species. Na, bawag kung tani, kita, muna, na uh, just a little bit about this na nga karakteristik ini mga kauturan? This is a substantial caliber in service. Ano nga kalibre sa pagpangalagad nga may ara ka? Si Timoteo, very significant, very substantial nga kalibre ang iya pagpangalagad. Ang degree of excellence bala, ang value sa isa ka persona, sa isa ka alagad sa Diyos, makita sa kay Timoteo. Ang sahay isang pagpangalagad nga, hindi nga, wala diri, wala dito. Kung maayo, ang kaimtangan, gapangalagad. Pero kung may mga kabudlayan, gapalagyo. Hindi amusina. Si Pablo nagasiling diri All Alright, you listen to me. Batunon nyo si maayo si Timotio. Why? Timothy had demonstrated his worthiness as a servant of the Lord Jesus Christ and as a co-laborer with me over more than 15 years. Napamatudan niya na kung ano siya katutom, ano siya kadedikado, ano siya kadiligent. Ano siya ka discipline? He had proven himself in all of his previous travels with me. Nano nga mga pagpangalagad ng ara si kay Paso, kay, kay Timoteo. Nano nga klase sang pagpangalagad nga ara kay Timoteo nga dapat ara man sa aton. Ang pagpangalagad nga di kalibre. Tekon sa pusil na nano nga kalibre ang may ara ka nga pusil. Basi paltik nga 22. Kung kapangalagad ka nanong <laughs> na kalibre si Apostol Pablo nag-expressar sang significant excellence sang sahi isang pagpangalagad bilang alagad ni So Cristo si Timoteo cool laborer ni Apostol Pablo iya ginprove ang iya galingon nga matutom kag masaligan tampad sa bluhaton sa Ginoo kag siling na Apostol Pablo kabalo kamo sina you know it you have that first hand knowledge of that kay pila ka beses nga nangin kaupod niyo si Timoteo nakita niyo ang iya pagpangabuhi nakita niyo ang iya pagpangalagad kulay borer ko siya he is my fellow bond servant in the Lord Jesus Christ in my many letters gin ko na siya akon sulat si Pablo Panggambal Romans chapter 16 verse 21 2 Corinthians Philippians Colossians 1 and 2 Thessalonians Philemon ginapang ginamensyonar ko si Timoteo isa ka alagad nga masaligan kung gamiton taliwat ang pulong kaliber di kalibre so it's important to note here that the apostle uh, the Timothy served with the apostle Paul he did not serve for Paul Timothy served with Paul not for him sila nga as a son with a father serve with me in the gospel. Anong po si Lingon? Tanawan bala mga kauturan. Si Pablo ti, uh, kung sa ila pang terminologies eh, makahang krabi ang level sa authority kay Apostle, gintawag ni Apostle, gintawag ni Ginoong Yesus. Ah, uh, Ginhanpik gin ni Jesus Christ. Nga mangin isa ikatres, eh, oh, sa uh, dusik, ang mga pinadalang original kundi ikatrese siya. Si Kristo gid ang naghandpick sa iya. Pero why nagapatasta taas si so Pablo? Patinan mo, mataas ako sa imo Si Kristo gid ang nagtawag sa akon. Anong pag-iisip ni Pablo sa si kay Timoteo? Fellow laborer. Fellow worker. They work in cooperation with each other for the same cause. The cause of the Lord Jesus Christ. Both of them model to the Philippian Christians what Paul wanted them to do in being humble and united, being of the same mind, same love, united in spirit, intent in one purpose. So, wala na hadlok si Pablo mag-elevate sa kay Timothy. Halin sa iyang pagkahuven, mayro ha, then lack of maturity into somebody who he, whom he valued as an equal. Why nagsiling si Pablo nga taas? Ako, nubo ka. Kundi ginkabig niya si Timoteo on the same footing, same level with him. He's equal. Si Timoteo naman, sa bahay naman ni Timoteo, why siya nagpatikal? Why siya nagpabugal? Kita mo? Ako ya uli lang. Huwin ko pa Kita mo? Arar ako sa iyo. Hindi dapat mga kauturan. That's uh, self-centeredness. That's pride kag dapat wala ina lugar sa ministry. Timothy here never let his pride develop to think that somehow he ever surpasses mentor. Amo ah, ni mga kauturan ang pamaagi sa pagtrabaho o pagpangalagad with one another in the church. This is just the way all of us are to work with one another in our church, in the church of the Lord Jesus Christ. Patinanta, ang aton nga mga local churches, the future of our own local church is tied up in seeing people mature, in seeing them becoming co-laborers with us. Nga wala bala issue about positions of power, kung sinong taas, <laughs> sinong nobo? hindi amo na. Positions of power, hindi amo na. Ang ministry, hindi amo na. That the ministry is about positions of greater ministry responsibility. So it's service, not power. It's service, not position. Nga dapat kita magbinuligay. We have to go forward and be effective in the cause of the Lord Jesus Christ together as fellow laborers and fellow workers for the Lord Jesus Christ's sake. So this morning, ipakilala na akong na uh, naton sa inyo sa gracia sa Dios kabay papamatian nyo muning kinang lanon ta nga sundon amuning kinang lanta i-adapt muning kinang lanta nga example nga emulate ang example ni Apostle Paul of joyful dedication a kind of example that honors pleases and glorifies the Lord Jesus Christ so my question is are you fully and joyfully dedicated to the Lord. How is your life? Pari si Pablo, ang iya pagkabuhi, ginkabig niya nga living sacrifice para sa Ginoo. Bisan ang kamatayon niya, magmangin final act of the burnt offering nga magadala sang kahumot, pleasure sa tubangan sa Ginoo. Ang kamatayon sa isang Kristohanon, basta kabubuton lang sa Dios, magmangin kadayawan para sa Ginoo. Te ang pamangkot ko. Are you fully and joyfully dedicated to the Lord? Now, whatever happens according to God's plan and purpose, magmangin kadayawan, magmangin pleasing ang imo life kag ang tanan nga areas sang imo life sa Ginoo. si Pablo. Takos naton sundon ang iya himplo. kagatapusan geta pusan. dapat naton sundon ang himplo ni Timbutiyo. one of faithful decorum. Krabi ang standard. kung sa corporate world pa, grabe ang work ethic. Kabalo ba kung anong ubrahon niya? Kabalo magdisiplina sa ako galingon, Kabalo maghatag sa iya best effort? Kay kabalo siya ngaway sa nagapangalagan sa tao, kundi ang tanan niya ginahimo para sa kadayawan sa gino'o. That is a requisite, important, significant requirement in serving the Lord. Jesus Christ. Te eh, ang pamangkot ko sa sininga nga aga mo ni. Kamusta ikaw ya? Matutong ka? Dedikado ka man sa pagpangalagad sa Ginoo? Kabalo ka mag-sacrifice? Kabalo ka mag atubang sa mga difficulty kag uh, mag-navigate bisan sa mga dangerous nga mga course? Amo ni si Timothy yung mga kauturan. He was his life was faithful as a partner in the ministry, a protege, a fellow servant to the Apostle Paul. Kita, amuna mga kauturan. na kita masigka munog pangabudlay. So, ang atong standards ng decorum as a worker, dapat mataas, dapat unbending. That's the kind of godly example that we need to copy, we need to imitate, we need to adopt in our lives and in our Christian service kabay pa ang pagpakamayo sa ginoo mangin sa imuotod. yan, basi, nagapamati ka, subong aga. Ikaw ya, wala pa sa personal nga kang tanan sa ginoo kang kabalo kagid sina. Basi, nagasalig ka pa sa imo reliyon o kung nagasalig ka pa sa imo kaugalingon nga binuhatan o kung may ginasaligan ka pa nga iban. Kabalo ka nga wala na siyang iban nga solusyon sa problema sa sala kundi si Kristo Yesus gid lamang. Wala siyang iban nga makahatag sa pagbago sa kabuhi mo kundi si Kristo Jesus gid lamang. Kung gusto mo nga ang imo pagkabuhi, masalvar gikan sa pagkamiserable, wala na sa ibang nga sabad. Why na sa ibang nga antidote? Si Kristo gid lamang. Wala pa na diskubrian ang vaccine para sa coronavirus. Dugay na gin pahayag sa kasulatan kung sino ang antidote, sino ang solusyon para sa problema sa tao, ang problema sa sala, si Kristo Jesus Gid lamang. Abis sa sininga aga, kabiga nga ikaw isa ka makasasala kabiga nga indi ka makasarang sa pagluwas sa imo ringon. kag kabiga nga matuod ang ginambal sa kasulatan nga si Kristo Hesus Gidlamang lamang ang nagpanginmatay sa krus ng kalbaryo para bayran ang imo mga kasalanan pagapatigayonon ang imo kaluwasan kag matagaan ka sang libre nga dulot sang kaluwasan o kon sang kabuhi nga walay katapusan paagi sa pagtuo sa iya Gidlamang. sa ligi si Kristo sa sining aga Isiling sa iya sa siningaga agang ginasaligan mo siya. Isiling sa iya nga nagay nursol ka sa imo mga sala. Mga muyo kita. Amay namon nga Dios nagapasalamat gid kami sa imo pulong. Nagapasalamat kami sa pagpasanag ispirito, sang balang espiritu pagtandog sa amon mga tagipusoon. Kabay pa ang imo pulong magdala sa dako nga difference and impact sa amon mga kabuhi. Agod Ginoo nga mapadunggan ka, agod mahimaya ka, ma-honor, mag-glorify ka nagapasalamat din kami sa uh, uh, attentiveness, sa uh, sense of uh, serious attention, nga ginhatag sa amon mga kauturan, bisan hindi makita sila sa sining kahigayunan. Ikaw nakakita, ikaw nakakilala, ikaw nakibalo sa ila, tanduga ginoo ang ilang mga tagipusoon. Ihatag ang solusyon sa ilang mga problema sa ilang kabuhay. I don't know their problems, but you know them. Ang ilang mga struggles, ang ilang mga challenges, Lord, be merciful unto them. Please, please show mercy. Make your face to shine upon them, giving them peace, giving them grace in their struggles, in their trials. Heavenly Father, please honor your them, honor your name in their situations and in their circumstances. Ining amon pagpangamuyo, amon pangabay, sa ngalan gid lamang ni Ginoo Jesus. Kabay pa. Salamat gid sa imo pagpamati kabay pang Ginoo magpakamaayo sa imo. Indi ka magkalipat utod, Hindi ka magkalipat abyan. Si Kristo magabalik liwan kag kinahanglan ka mag-aman.